Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa ato nagapanguna ang mapangulong dinalan sa mga balita lokal, Regional Hospital kag Riverside Medical Center magasugod sa vaccination sa mga medical frontliners karon nga adlaw. 68% sa ang populasyon sa Bacolod target mabakunahan. Sa balita nasyonal, mga ginpangdala sa ospital bangod sa COVID-19 nagdamo. Application sa Sputnik 5 COVID-19 vaccine padayon ginaproseso. Sa balita international, Trump ginpasiguro ang pagtimalos sa mga kalyado nga nagboto pabor agud siya nga ma-impeach. Sa balita sa sports, Bobby Ray Parks Jr. hindi na maghampang sa 2021 PBA season. Balita entertainment, Julia Barreto extra grateful sa birthday ni Gerald Anderson. Samtang sa balita special, aton pagistoryahan ang mga babayi sa Dokag Subong. Maayong aga Bacolod, mga agabilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Lunes, Marso 8, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabato. Kag-Action Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang northeast monsoon ang nag-aapekto karon sa extreme northern Luzon. Ang easterlies ang nag-aapekto naman sa nasilangan nga bahin sang pungsod. Ang Western Visayas, kalakip na ang Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod, ang mangin magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta nga pagpanaliti bangod sang easterlies kag localized thunderstorms. Mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin gikan na sidlangan, padulong nakatunda na sidlangan ang mabatyagan sa isla sang Negros. Ang baybayon mangin makanay tubtob kasarangan ang pagdapya sang balod. Ang taob, las 5:54 karon sa hapon, maghunas na ako, naghunas naman las 1:58 kainas ang kagahon. Ang adlaw na butlak las 5:59 kaina, magatunod naman las 5:59 karon sa hapon. Ang temperatura, mabatyagan sa 26 degrees Celsius, tubtob sa 32 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Okay, welcome na diri sa aton nga Aksyon Balita Morning Edition, Action Doors. Yes, good morning, Action Boy. Kag sa aton mga ka-aksyon. Happy International Women's Day sa inyo. Yes, subong adlaw. Thank you. And sa taran nga kababainhan nga nagalantaw sa aton subong, Happy International Women's Day. Sige? Sa Kay tanan Canada? nga mga lalaki nga may babayi. Kag sa mga feeling babae. O na? Tama, feeling babayi. Kala. Happy International Women's Day. Yes. Sige. Good. Sige. Atia Kim Riman, good morning man. Alex Montesa, Joel Trinidad, Maria Rivera Murayama, watching from Japan. Yes. Ohayou gozaimasu. Sakay Noel Amar, good morning man. Lalaine Ibarra, good morning. Ay, classmate ko niya. Classmate mo. Classmate ko na si Grace. Michael John Season, good morning man. Kay tita niya Brenda Kiman sa Barangay Sumag, happy birthday! Happy birthday! Kanta na Action Boy. Brenda Kiman. Ganda so naman. Ikaw naman. Ay, daso na. Ginkapo. Ate, sige. Happy birthday! Birthday man ni Boy Jolingo. Karon nga adlaw dira sa may Barangay Mandalagan. Happy birthday! Sige, kadama sa itong gina-greet subong Action Aljun Boy. Hidukos, good morning man. Kag kay Ma'am Vanessa Mayo. Ano niya nga emoji man? Ito nga libog ulo ya. Wala, kita emoji. Jimenez Almolanida. Good morning man. Marilo Kahilig. Sakay Ronnie Robles.
Palihog greet kay Mel-Ann Rombinas sa Inabaan. Happy birthday man! Mel-Ann Rombinas. Happy birthday! Yes, salin kay Grina Robles. Sakay JM Lacson. Happy listening ko na dira kay Sofia Lacson sang Barangay Estefania. Marie Antoinette Pilado. Lalin, great naman classmate niya kasi Maria Jean Buarom kag Maria Fe. Munis lang kuan mo, munis lang barkadahay ng mga classmates namon mo. Okay. Mga munis lang basta mga barkadahay sila nila kung magsugpo na. Ay. May paman kapag diyan nga mo pag inayan, no? Ang mga beautiful black kag mga Sexy. mga sexy. Mga sexy namon ng mga classmate. Mga Zumba mates. Mga yes. Ga-Zumba ni sila, Action Boy? No, ini sila ka Zumba yan. Ay. Lagi to panginaon ng ganito pero hindi mo makita ko sila. Importante, malipayon sila nga nagapanginaon. Ayan. Ang ila dito makadakita ko niya do ara sila sa mga okasyon. May mga birthday to sa Agile. ila, may mga gakuan na sila ga naganinig nights out dira sa balay ni Jean. Kunting birthday, ara sila, una. Hindi sa ilam lang birthday. Oy, mas lega kadto sa kung sino-sino nga birthday. Ano na yun? Kalain. Do, team, Asay. Kablo ka, Asay? Ano asay? Asay ka, una. Wanas lega pa ngayon kayo birthday. Sila lang na iya. Milton Lipura, great naman si Lulit Sharon, Mary Grace, nagamonitor man sa Pasay City. Yeah. Marlon Olvido, watching from Diamond Princess Singapore Shipyard. Gadak sila, guro. Evelyn, kay balo ka sa Singapore, may shipyard na daki balo ka. Ang Singapore is also known sa shipbuilding nga industry mo, no? Gali, ate. Sige. Evelyn ni Pomoseno, happy Monday man sa imo. Maria Rivera Murayama. Shout out to kay Michiko Marie Murayama sa Villa Angela kay sa akon mama kag papa. Mayo nga pagpamahaw sa inyo diha. Dra. Sige. Standby tanay ha sa aton mga balita lokal. Sa detalyera sa aton mga balita lokal, pag-ataga naman sa COVID-19 vaccines nga Sinovac ang pila ka mga medical frontliners ang Corazon Locsin Monte Libano Memorial Regional Hospital kag Riverside Medical Center karon nga adlaw Lunes. Una nga nagbaton sa ang Bacolod sang 6,300 ka doses ang Sinovac sa nadigad nga Biyernes, Marso 5. Sunod kay Dr. Chris Sorongon, Deputy for Medical kag ang CLMMRH ang una magpatigan sa ceremonial vaccination las 8:30 karon nga aga kag sunod ang Riverside Hospital takna alas 9 naman karon nga aga. Giing klaro ni Sorongon nga hindi tanan nga health workers sa nasabit nga ospital ang bakunahan sa Sinovac kundi ang mga nagsugot lamang sa among nga bakuna. Sunod pa kay Sorongon ang iban nga Sinovac doses ang igatugyan naman sa 5 ka iban pa nga mga pribadong ospital sa Bacolod kag ang sobrang ihatag sa iban nga ospital sa Negros Occidental base man sa mando sang Department of Health Region 6. Si Sorongon ay isa sa mga una man nga nabakunahan sang Sinovac diri sa syudad sang Bacolod. Ito na decision sa Monday, 8:30, ma-simulation ng ceremonial ang Corazon Locsin. And then 9 o'clock ang Riverside Medical Center. Gian pasalamatan ni Bacolod City Mayor Evelio Lunardia si Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. sa pagpatuman o kung sa pagtuman sang iya promisa nga ilakip ang syudad sang Bacolod sa top priority list sa tion nga may mag-abot yung bakuna kontra COVID-19 sa Pilipinas. Sa interview sa Kapihan sa Aksyon, ginpahayag ni Lunardia nga ang historical ang ini nga panghitabo matapos nga ang Bacolod ang pinakaunang nga lugar sa bilog nga Western Visayas nga nakapatigayon sa pagpangbakuna. Sunod kay Lunardia, tuman ang iya pagpasalamat kay Galvez labi na kay Presidente Rodrigo Duterte nga mo naghatag sang mando. Sa tung Marso 5, 2021 nagpatigayon sang pagpangbakuna ang syudad sang Bacolod sa diim 6 ka mga doktor ang una nga nagpabakuna. Naibaluan 6,210 tatanan ka mabakuna sang Sinovac nga gindonar sang China sa Pilipinas ang nabaton sang Bacolod.
we have to give credit where credit is due because we have to also consider niya sa ginghambal kung man ganit ang paghatag ng bakuna nga nothing comes from nothing. Hindi niya maggiliho kung hindi tungkol sa mga tao. In the case of Bacolod, di kadamo sa nagtrabaho. Nagpasalamat ko sa kay Sir Galvez, of course, was transactions of President Rudy Duterte na nakalata po ni Tanan. Kabahin sa pahayag ni Bacolod City Mayor Evilio Lunardia. 68% sa populasyon sa siyudad sa Bacolod ang target nga mabakunahan sa COVID-19 vaccine. Sa interview sa Kapuyan sa Aksyon, ginpahayag ni Bacolod City Mayor Evilio Lunardia nga sa pinakauli nga datos ang Bacolod ang may populasyon nga 624,967. Sunod kay Lunardia, base sa datos nga nakuha sa City Planning and Development Office, 32% sa populasyon sa siyudad sa ang mga menor de edad kag hindi pwede mabakunahan sa COVID-19 vaccine. Nahimunoan ang Bacolod ang nakatag na sa inisyal nga bayad sa AstraZeneca para sa pag-ausuron nga bakuna sa siyudad para sa vaccination program. Ginduang pa sa papahag ni Lunardia nga 100% sang dapat mabakunahan sa siyudad sa Bacolod ang pagatagaan sang bakuna. Isa ang syudad sang Bacolod sa bugos nga Pilipinas na napilian nga nagpakigbahin sa pagdihon sa ginhimo nga tikang o konstratehiya sa pagpaganhagan sang kaso sang COVID-19. Sa interview sa Kapihan sa Aksyon, ang Bacolod o ang syudad sang Makati, Quezon kag Ormoc ang apat sa mga lokal nga gobyerno sa Pilipinas nga napilian nga magpaambit sa mga stratehiya nga ginhimo kontra COVID-19. Madumduman sang 3rd kag 4th quarter sang tuig 2020, nagsaka ang kaso sang COVID-19 sa Bacolod. Bawod sa tikang nga ginhimo sang syudad kag kooperasyon sang pumuluyo, nahagan-hagan ang kaso sang COVID-19 sa syudad. Sa karon sunod kay Lunardia, 80% sa mga barangay sa Bacolod ang hilway na sa COVID-19. 42 naman ka mga land title certificates ang ipanagtag sa mga benepisyaryo sang handog titulo program sang lokal nga gobyerno sa Banwa sa Hinigaran. Ini ang ipatigayon ng Dain Negros Occidental Governor Bong Lacson, Mayor Jose Nadi Arceo, kag OIC Provincial Environment and Natural Resources Officer Edgardo Rostata sa Hinigaran Covered Court sang Biyernes, Marso 5. Sa sining aktibidad, may mga free patents agin issue sa residential land sa idalom sa RA 10023 o konang Residential Free Patent Act nga nagatag sang kinamatarong sa mga residente nga makapanag-iya sang unregistered lands nga ilagin talauma sa sulod na sang hindi magnubo sa napulo ka tuig. Ini ang proyekto sang lokal nga panguluhan sa Hinigaran sa koordinasyon sang Community Environment and Natural Resources Office. Ginapaabot subong nga semana maumpisahan na ang pagpaayos sa pasilidad sa Social Development Center kon SDC. Suno kay Pasita Tero, pamuno sa Department of Social Services and Development o kon DSSD, mayara sang 2 milyones pesos nga pondo nga ginpain ang ilatratapan para sa pagpaayos sang pasilidad sa SDC. Dugang pa ni Tero cover sa improvement ang pagpakayo sang gate kag pagpasaka sa fence ng SDC. Ginklaro ni Tero nga ang ining proyekto ang natalana na antes pa man natabo ang pagpalagyo sang duha ka mga Children in Conflict with the Law kon CICL sa Miyerkules sang gabi. Suro kay Tero hugot ang seguridad nga ginpatuman sa SDC pero nakakuha sang kayganan ang duha ka CICL para magpalagyo kag naglaom nga hindi na ini mas sulit pa. Aksyon Radio Philippine Standard Time 7:24. Mga ginpang dala sa ospital bangod sa COVID-19 virus nagdamo. Samtang application sa Sputnik 5 COVID-19 vaccine padayon nga gina-proseso. Detalye sa Mabalita National sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa,
Kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Pilatan ni Uno. Good morning dira kay Torco Jongko. Torch, may agasi mo pa bakuna na Torch. Kay Remia Garcia. Maupawan. Kala. Maui Kanyada Jr. Naadlawan ko no si pare ko Maui Kanyada. Was-was pamunyag. Plantito mo na siya mo. Galing. Damo ni sa mga tanom nga mga do katingalahan bla. Ay, hala kala. Hindi ra ginapangwa. Okay ko kabalo ha. Tingalahan ka ni. Sa tupad balay mong guro eh. Makatilingala nga kaya mo na nasa. Ano? Hala kala, inspiration boy. Ginasiraan mo siya. Ginasiraan. Damo sa to din fairness sa Kala. damo sa mga tanom, no? Kay Kagawad Melchor Baroca Rombines, greet naman happy 19th birthday sa anak niya kasi Mel Ann Rombines. Oy, Mel Ann Rombines, happy 19th birthday sa imo. Happy birthday! Ano na siya kuno ang manok nga pink siling ni Lula Turing, siling ni namangkot si Yudi Torta barbecue. Wala mo kami kay kabalo actually. Si Alex Montesa, sabi pamangkot doon sina. Vivian Pondales Gumban, sakay Rochelle Evangelista, kay Maldito Kanakuno, Maldito Kakuno. Ano na? Guro eh. Sige, mustaman da Rochelle. David Gonzaga Jr. Sa Barangay Estefania. Siya rin naman, kung ikaduha ka mo programa, pinatani dapat tao. Baby Rose, May Rose, April Rose, Dandir Bia Rose, puro may Rose ba? Sang suwahi mamalan. Good morning. Bing Bagatella, Ronye Robles, happy birthday, liwat ko no, sa kay Mel Ann Rombines, sang hinubaan halin kay Grina Robles. Pwede ko na sila ni Lula Turing kag tita niyo Lourdes sa Thea Iboni magpa-trial sa bakuna nga iya ka Johnson & Johnson sa NGC. Wala pang bakuna sa Johnson & Johnson's. Sino nagabalak siya? Si Yudi Torta ba? Wala pa Yuds. Wala pa Johnson & Johnson's nga bakuna. Ang ara pa lang. Namin yang kuan ang clinical trial. Ano ko? Kay may clinical trial, di ba? Ang Bacolod ba isa sa mga lugar nga nag-conduct ng clinical trials ang Johnson & Johnson? Oo. Tapos na to. Sa ano ba to? Oo, tapos na. Tapos na to yung clinical trials, no? Dito lang na sa Manila. Diri ng clinical trial, dis Bacolod. Diri man? Oo, diri daw mga 500 guro ang ilang agin paidalom sa clinical trials. Okay. Natapos na to kasi sa ano ba to no? So ang bakuna subong arat na yan, hindi na ni trial, vaccination na gid ini siya, no? Sige.
Sa kay Bia Jonathan sa Pamili Piloriana, dira sa barangay 4 Punta Balyo, si Palay City. Good morning. Deleterio Gary. Mayong agaman dira sa imo kay Maria Luisa Luing Melos. Good morning man. Kag kay amigo naton Juan Bolgalyo. Dira sa may Las Vegas, Nevada. Rose Wenner, mayong agaman sa Germany. Susan Jaime Allen dira sa Houston, Texas. Si Judy Dan. Judy Dan. Judy Dan daw ay siya ka pabatsyag pa, no? Busy siya sa Busy pa siya. Oo. Kag basi basi galantaw man siya pro lang siya Si Donna pag inabla prodigalidad ba lang sa di na sa kanay sa San Diego, California. Na parente na ni Jocelyn Song. Sige. Kag kay Francisco Guangco. Good morning mga kano kay Norberto Diaz, kag Jesse Divina Gracia. Norberto Diaz, sige. Mga taga-bago, gini-feeling ko kasi Francisco Guangco, do taga-bago ni. Damo ka support si mga taga-bago. Yes, of course. Ibang level gid si Nats. Hindi man nga ako support gid sila kundi nga gusto ka man nila makita mo kag Abi ko gusto man nila mag-support sa kay Wendell Abrinica. Ay nga, nagdusil na niya ako ngalan mo yaman. Jarrell. Dira sa may Purok Pedring, Barangay Estefania. Basi na nag-auction boy na autocorrect na goro, no? Ina? Oo, goro eh. Kay kung tanawon mo guro sa mga Facebook do wala gini sa ngalan yung Dorel, you know? Ha. Ano na dinagin ko ang Dorel mo nga ngalan man? Sa mga tonton si mama. Pero may tita ko nga Dorel yung ngalan. Pero double L lang. Ako ni isa lang dyan. So simple. 5 lang dyan ka Lima lang ka litra, letter. oh. Yeah, Ako Dorel. pa si Dorel 5 ka litra. Wala. Amo na. So simple. Mga kanina kami mga kanina. Ako pa Dorel 5 ka litra. Amo ka na. Okay na siya. Pero mas pag niya si former manager DNA, no? JJ lang yun siya. JJ lang yun dyan. Duha lang yun dyan kalitra. Mas tipid pag yun dyan. Abi ko, kung daw, kung sa bala ng acronym lang, nga may ngalan. Johnson. Johnson, kung husto. Kasi amo na vlog, kay JJ lang yun siya. JJ lang yun siya. Amor Malayang, may agaman dira sa imo. Good morning, Action Radio. Good morning, man. Daw ni 5 man ka letra. Ay, sino ni Alex do? Ano lawot sa daw? Nagpasayod. Makabayad yun sa karon mong. Na? Sige. Alex, Sandal! dapat lang. Sa aton nga mga balita national. Alex. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man... Shoalita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:34. Sa balita nasyonal, nakabaton sang report ang Department of Health nga nagdamo ang ginpangdala sa ospital bangod sa COVID-19. Sunod kay DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere, magapatawag sa pagsilapol ng DOH sa mga hospital chiefs kag regional directors agud may baluan ang ginalinan sa pagsaka sa kadamuon sa mga pasyente sa mga ospital. Luyag man sa DOH nga magbihon sa nakikigong at tikang agud masolusyonan gilayon ang problema. Pahayag pa ni Vergere, kung hindi mapunggan ang pagdamo sa COVID-19 cases, mahimo ma-overwhelm ang healthcare system sa Pilipinas. Ginako sa DOH nga ang pagsaka sa kaso sa COVID-19 ang bangod sa kapaslawan sa publiko nga sundon ang mga health protocols. Ginakabig sa Octar Research Group ang padayon nga pagdamo sa Ginakabig sa Octar Research Group ang padayon nga pagdamo sa kumpirmado nga kaso sa COVID-19 sa pungsod Pilipinas. San kapin 10% sang kabilugan nga populasyon ang isa ka big surge. Suno kay Professor Guido David, miyembro sa Octar Research Group, ang NCR ang naka-record sa average nga
1,000 ka COVID-19 cases nagligan nga semana kag ang virus reproduction rate ang nagsaka sa 1.66%. Ang positivity rate ang nagsaka naman sa 8%, humalin sa 4%, nagligad nga binulan. Pagpatag ni David, wala nagapamahog ang okta sa pagpalayag sang resulta sa ila pagtuon. Apang ginpayag sini nga ang kadamuon sang kumpirmado nga kaso sang COVID-19 sa karon ang mas mabudlay nga punggan. Nagapati si David nga dapat mat-istriktuhon ang mga health restrictions kag maghimo sa iban pa nga mapamaagi para mapunggan ang pagdamo sang kaso sa mga positibo sa COVID-19. Sa record sang okta ang kaso sang COVID-19 sa Region 4A, ang paday nga nagasaka samtang naganubo naman sa Cebu City, Lapu-Lapu City kag Talisay City sa Visayas. Ginahinyo naman sa eksperto sa publiko nga sundon sa gihapon ang minimum health standards bangod sang ila na obserbahan nga marasi nga pagsaka kapag laptas ang COVID-19 sa National Capital Region. Nakitaan man sa mga eksperto nga nagaluntad man ang family clustering o kung ang marasi kapag laton sang COVID-19 sa tanan nga miyembro sang pamilya. Sa kay Dr. Pauline Convocar, Presidente sa Philippine College of Emergency Medicine, madamo karon ang severe tubtob critical cases sang COVID-19 sa mga tigulang bangod mahimo sang bago nga variant sang COVID-19. Gintayag man ni Convocar nga ang pagpahuyang sang restrictions kag magbaliwala sang madamo sa nagalapta nga balatian ang rason sang amat-amat na naman nga pagsaka sang kadamuon sa mga panibagong nga kumpirmado nga kaso sang COVID-19. Nagapadayon ang pagproseso sang Gobyerno National sa application sang Sputnik 5 COVID-19 vaccine para makakuha sa Emergency Use Authorization o kon EUA gikan sa Food and Drug Administration o kon FDA. Sudo kay Vaccine Czar Carlito Galvez Jr., yara na sa advanced stage ang application sang Gamaleya Research Institute para sa EUA sang bakuna. Dugang pa maghimo maglabot sa 1 o 2 ka semana ang hulaton antes magwa ang resulta sang application sang Gamaleya Research Institute. Bulan sang Enero, sang ginanunsyo sang FDA nga nag-apply ang Sputnik 5 COVID-19 vaccine sang EUA. Samtang nag-abiso naman ang gobyerno sa iban pa nga manufacturers ng COVID-19 vaccines nga nabase sa United States kang isang Johnson & Johnson's, Moderna kag Novavax nga mag-apply sa Emergency Use Authorization diri sa pungsod Pilipinas. Nanawagan naman si Senator Francis Kiko Pangilinan nga padasigan ang pagpagawa sang pondo kag implementasyon sang Bayanihan 2 para maglubad ang problema sang gutom, kawadon sang trabaho, pagsarurot sa ekonomiya kag pagtaas sa mga presyo sang balaklon. Ginpahayag ni Senator Pangilinan kasunod sa report nga 25% pa lang sang 24 bilyon pesos sang Department of Agriculture sa idalom sang Bayanihan 2 ang napanagtag sa mga target nga benepisyaryo. Suno pa sa senador, importante nga magpasilabot ng gobyerno nga maghatag sang stimulus agon mapasanyog ang ekonomiya sa tunga sang kawadon sang palangabuyan bangod sa pang-layoff sang pila ka mga kompanya. Isa ka resolusyon ang ginfile ni Deputy Speaker Bernadette Herrera sa Kamara agud ibaloon ang kapaslawan sa food delivery applications nga ihatag ang 20% discount para sa senior citizens. Sa ginfile nga House Resolution number 1626, ginapahulag ni Herrera ang natungdan nga komitiba sa Kamara agud imbestigahan in aid of legislation ang hindi pagsunod sa food delivery service providers sa Republic Act 9944 o ang Expanded Senior Citizens Act of 2010. Sa idalom sa ang mga yara sa edad sa 60 anyos pasaka ang dapat hatagan sang 20% discount kag exempted sa VAT sang mga pili nga mga produkto kag serbisyo. Ini nga tikang sang kongresista matapos makabaton sa madamo nga reklamo gikan sa matigulang nga hindi sila maka-avail sa diskwento sa mga in-order nga pagkaon sa food delivery apps kangay sang GrabFood kag Foodpanda. Sunod pa kay Herrera, sakop sang layi ang delivery orders basta makahatag sang senior citizens ID card number samtang nag-order sa telepono nga mapresentar man pag-abot sa delivery. Ginsuwestyon sini sa food delivery service providers nga ibutang sa profile sang account holder nga senior citizen ang 20% discount agod maka-avail ang maini sa diskwento nga nagasunod man sa layi. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:39. Ato na kapanguna nga balita international, balita sa sports showbiz, kag iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa mabugaw nga hangin nagadapya na ikaw nang ginapamati ang amon
sa sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Alright, so okay. Okay, so alright. Hindi ko alright, so okay. Niya okay, so alright. Okay. Perfect. Siling ni Noel, Sir Boy, ang Dorel halina sa Big Fish. Dorel, cream of Dory. Dory man na yan. Actually, Sir Noel. nadagin ko ang ngalan ni Dorel. Wow, so sa kita pa Dory. kay mama, yung may mga story. Sa Dory, galing kay siling ni mama niya, do isda man na. Nya, siling ni papa niya, do isda man na yang Dory. Nya, tibutangan talang L para daw lain. Ano na naging Dorel? Pero lain ang spelling niya. Nabasa ba na Duril niyo pronounce ang Y mo, ang tako niya E, so Dorel. Dorel. Ano dapat? Dapat namin mami mag-pronounce ka, B? Dorel. Dorel. Dami jo gagawa. Tapos Duril. Tig-aba. Action, Duril ka ba? Kalay. Sige. Andala, good morning man kay Joel Alim dyan sa Silay ko no. Sakay, nagpasalamat na ni si Boy Jolingo kay gintan miyaw sa ni Noel Amar birthday. Ay, kumparihay sila. Happy birthday! M. Saboso, good morning and thank you sa stars kin padala. Ay, yes, 45 stars. 45 Wow. Galupok. Top fan +1 bala. Anong butsi naman sa ng +1 man? Top fan pag siya may +1 pag siya iba niya top fan lang siya may +1 pag niya. Thank you, Mommy Ems. June Alonsagay, monitor dira sa Barangay Kalumangan, Bago City. Lito Dayap. Rochelle Evangelista niya may baksin na nagdamo pang COVID ay nano. Ay sus, pila pa lang ganing nabakunahan. Rochelle Bonano ka man himo. Pila pa lang ganing nabakunahan. Ti ang banyo pa nabakunahan ka pasaway amo na naway na vlog kasunod sa health protocols, no? Pila pa lang gani kagalibo ang nabakunahan, milyon kita diri sa Pilipinas. Perfect. So ay nano man ni si Migo Tarotsel. Abi guro nang way na dayon kay may bakuna na. Sa Bangolod gani guro way pa gani kalabot 10,000 ang nabakunahan. Way. Pero sa Bacolod ya. 6,000 pero bakuna nga nagabot. Gani galing kay way pa maubos. Way pa maubos. Way pa maubos bakuna. True. Galing kasi Bacolod ya tinubo-nubo kaso tadi kay ang mga tao sa Bacolod matinumanon. Yes, ga-cooperate. Pustahan ta Rochelle dra sa Bose mo da Rolling Store naka-fish bus ka dai. Kiga cooperate kita ya mo no. Yes, perfect. Yes, kay Cardones, good morning man. Sa kay Edwin Miranda Senior sa Murcia. Si JR Amador Dominador Alik. Good morning, Connection Boy. Ginagreet niya ng family Nukil, Amador, kag Alik sa Hinigara. Nagapamati sila. Habarisol Noel Amar. Ay, gali. Sorry, guys. Ka-cute kay Sir Noel. Wala problema. Kaya Sir Noel. Garcia Gigi. Good morning, man. Yes. Sakay Megs Yan Magbanwa. Watching live sa FB from Victoria City. Ginag-greet niya lang ang Magbanwa family kag Mesinas family. No? Good morning. Araw po si Rosalyn Kaduhada. Happy birthday ko no kay Princess Contreras sang La Carlota City. Princess, happy birthday sa imo. Halin sa kay Rosalyn Kaduhada. Si Mr. Luis Banduquillo lagi nag-greet naman happy birthday karon. Ay, subungan lang. Halin kay Mary Grace. Kag kay Ma'am Lily King dira sa London, bridge is falling down. Falling down. Good morning dira. Is falling down. Lily King.
Makapuli ni sila kung magtapos na ni magitawhay na mapapakunahan at na makapuli na ni sila. Damo ka gusto magpula uli pa di mo. Siyempre. Si Ma'am Eleanor Fukuda bla gusto niya gid magpuli. Alos kada bulan ari di siya halin sa Japan. Ay, gilis. Grabe na si Ma'am Eleanor ya. Alos kada bulan ari na gapuli na sa isang wala pa pandemic. Oo. Sige. Upda ka ba? Dasan mo puli. Doon ka sa balik Japan. Tapos doon niya naman ako magbalik sa... so magpuli siya. So, yati magpuli ka naman, ipod naman kuluwa. Kalay. Standby na sa aton mga balita, Dugang. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 7:46. Kag sa detalye balita international, ginpasiguro ni ana US President Donald Trump nga magatimalos sa pila niya kamakalyado nga nagboto pabor agud siya ang ma-impeach. Sino kay Trump kay hindi niya kampanya sa masunod nga tuig si Senator Liz Murkowski sang Alaska. Naibaloan nga magapapili liwas si Murkowski sa masunod nga tuig. Si Murkowski ang isa sa 7 ka Republican senators nga nagboto pabor agud ma-impeach si Trump. Ginpasiguro naman ni Senate Minority Leader Mitch McConnell nga suportado sa gihapon nila si Murkowski bisan ano pa nga pagkontra ang himuon ni Trump. Sa atong balita sa patag sang pagnegosyo, may rollback sa presyo sa produkto sa petrolyo sa sininga semana. Ini matapos ang 4 ka semana nga puro oil price hike ang ginapatuman sa mga oil companies. Ginalauman nga magadubo sa 40 tubtob 50 sentimos ang presyo sa diesel kada litro. Magadubo man ang presyo sa gasolina sang 10 tubtob 20 sentimos kada litro. Samtang mabuhinan man sang 50 tubtob 60 sentimos ang presyo sang kerosene kada litro. Sa aton yung foreign currency exchange rate, the US dollar 48 pesos and 62 centavos, Singapore dollar 36 pesos and 24 centavos, Hong Kong dollar 6 pesos and 26 centavos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, sa pinakaunang kagaynan ginpagawa sa publiko ni Julia Barreto ang picture nila sa iya boyfriend nga si Gerald Anderson. Ini ang kadungan sa ika-32nd birthday sa film actor kahapon nga adlaw Marso 7. Sa nasambit nga picture, yara sila sa beach kag nagahako sa iya si Gerald. Caption ni Julia, "Every day I celebrate you, but today I am extra grateful. Happy birthday, my love. I am so proud of you." Kung madumduman, sa itong Biyernes sang nagwa ang one-on-one interview sa King of Talk nga si Boy Abunda kay Anderson. Kay dirigin pahayag sa aktor nga very happy sila ang mga hindi sila magapatol sa kritiko. Balita sa matag sa sports, ginanunsyo ni Bobby Ray Parks Jr. nga hindi anay ini maghampang sa nagilapit nga season sa Philippine Basketball Association bangod sang personal nga rason. Hindi man hapos ang nanging desisyon sa ni. Nagpasalamat si Parks sa TNT kag nagalaom nga makabalik ini sa team sa tiyon nga maayo na ang iya nga sitwasyon. Sa Nobyembre, sang nanguna si Parks sa statistical points race matapos ang semifinals sa ika-45 nga season sang PBA. Si Park nag-average ang 22.5 puntos, 8.1 rebounds, 3.1 assist, kag 1.3 steals per game, nga nagtapos nga may 38.3 statistical points. Balita Espesyal! Alright! Energy action boy! Happy birthday! Happy Katalaka. Energetic na tayo sa pag-greet sa Happy International Women's Day. Happy International Women's Day sa tanan nga mga babaye. Happy birthday, man. Sa tanan nga feeling babaye. Kag sa tanan nga may babaye.
Ay, kalain sa tanan niya may babae. Do, mapasubo sila sa pong same action boy. Basta Happy International Women's Day, mga babae. This is your day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Nasugpo, no? Tewa ay? Why siya? This is the day that... This is the day. Kanta na siya, action boy. This is the day that the Lord has made. That the Lord has made. We will rejoice. Okay, so nagkanta ta. And be glad in it. So thank you, Lord. Diba? For the International Women's Day. Oo, okay. Happy birthday sa tanan na may birthday, ma. Yes. Double celebration. Subok action boy, especially kung babae ka. Tapos, birthday mo pa. Gid. So, double celebration. Okay. Sige. Rayjan Tan Villalon. Ay, oo, birthday galing na Rayjan. Dumalipat pa ako sa radio na siya daan naga-monitor. Happy birthday, Rayjan Tan Villalon. Sige. Dapat mag-greet. Ikaw ginaya i-duet ginaya. Okay, sige. Happy birthday, Rayjan Tan Villalon. Diba? Sige, birahi. Go. So, sa ating balita special, Ari, Wala siya, wala. Sige, okay, go. wala agad siya. Sige. So, Ari Action Boy, Ari mga kinalain blas ang babae sadto kag subong. So, sang una, kung Action Boy, kaya siyempre, especially International Women's Day, subong. So, i-feature tagid ang mga kababainhan. Sang una, kung Action Boy, ang mga babae kuno do ka mahinhin, conservative. Maria Clara. Panahon sila Maria Clara. Do ka mo para magkadlaw. Panahon sila Maria Clara. Oo. Ano? Maria Clara. Maria Clara. Subong ko na sa subong wine. Ngama. Ang kabayad ka. So, na babae pa na sa nga mahinhin. Subong mo na sa wine. Kapait gali. Na-try ko na once, Action Boy, mong try ko siya, medyo pait siya. Pait siya. Oo, di siya. Hindi siya conservative. So, muna sa to, Action Boy, ang mga babae ko ng mga mahinhin, tapos magkadlaba, tabon-tabon para sa baba. Actually, may harapan na subong, may harapan mga nabilin. May nabilin doon. Sila ni Marnie. Hindi ko si Marnie. Wala mo nakita si Marnie. Nagharak-hak mong. Tiyan mo gani na kay kamahinhin. Nagharak-hak na saya within the circle lang. So, tabon-tabon, ginaya. Hindi ko si Marnie, dadason mga kanta niya, magpuli ko. Badlagan ko doon sa guwayo. Hindi pala. Ginaman siya, ginaman ang kanto niya kay BTS fan. Hindi ko kablas ang lyrics. Hindi na lang kabas, hindi pa niya mo karamambal. So, wala siya. And then, next Action Boy, ang mga babae, mga kuno sang una, conservative sa ilang nga panuksok sang bayo. Correct, oo. Tapos, Kapit magsimba, may manto pa na. Nakamamo pa. Ano gitawag sinang... Kuha niya ng shawl? May term ginayang gramo na yung mga especially ang lola. Guro Kamison? Hindi, basta may pang cover. Kuha na ng national costume tabla. Ano jobs? Open ping portahan. Ang national costume tabla nga kimuna, dahil mo na. Guro hindi ko sure kung anong tawag basta may nila muna. Tapos, so mo tawag sa blazer na. Blazer na, kaya nag-improve na, millennial na. So, sa next Action Boy, ang babae ko ng sadtuman, nakafocus lang sa ulubrahon sa balay. Dokama na. Sumo nga rin na sila sa balay. Gachismis. Ari sila focus sa mga make-up, sa mga lipstick. Ayaw mo na. Tagkalain nga mo na yung yaman. Ano naman, International Women's Day. Ganito, ginano mo kami Action Boy, karang bunon. Kaya, ang next ko no Action Boy, ang mga babae ko no sang una, hindi pwede mo pangalagan bisan diin lang. Dapat ginaharana. Kahit ka man pangharana? Hindi manggit siya formal yung pagharana, kundi yung kantahan lang naman. Basta tamwa mo sa bintana. Gatamwa mo sa bintana. Lagi ka ginagalang not necessary. Wala kayo nagita. Actually, hindi ako napakalayo. Nag-upod lang ko. Okay, nagupod lang ko sa isa ko nga guro do harana man to iya do harana man to guro nakakapela ka mo kay way ka mo yung gitara gitara nga dala kay totalara naman lang kami sa dalong bala nagakanta ga gitara gindiktan na lang to do ay maging planuhan pero do ka ano bla sinaction sa una mga babae mo na ginaharana ginapangalyogan sa balay so mo gina-text na lang ya ang gani pili pang
Kalain na. Text na lang. Ang babae kasabat man sa text. Ha? Sa text siya, kasabat man sa text. Oo, syempre. Tapos mo break na sila, text man. Oo. Wala na yan. Dra makipag-break sa text. Tapos kung naga mo na, i-post man na sa Facebook. Ay, kala! Yung pag nasa gina-post sa Facebook. Ay, pero tinagin sa mga mga boy. Very immature. Break na kami. Iyan, nakawa na. So, next action boy. So, una ko ng babae ya, antes magdulom, ara na sulod sa balay. Okay. Subong ya, Pero kundi bilagay ka pagdulom. Amo na pagwa. Karlok mo sa gabi, kayo doon kasanag. Doon kasanag pa. Yung mga ano ba, manananggal pa, no? Antes magdulom, ara na sa balay, subong ya, kung di magdulom, di pa magagwa. Kung magdulom, amo pagwa. Ano na siya. Kanabi, no? Tawag lang ka rin magwa ka. Siyempre, matinan. Sa karon guro kamo na actually din maglupad-lupad naman kuno sa gabi karon. Do kabog. Tanaw na black karon kay ma-attend sila karon sa kasal, tanaw sila ba tsura lang do black karon kay sobra pa na sa gin kasal. Ala kala, so actually pressure man largo na ako gani. Kanto na sa birthday, ato sobra pa na sa birthday celebrant. Diba? Amo na siya dapat. That's showing respect to the celebrator. To the celebrant. Oo na. Kaya syempre, Ba't sila nag-effort kagid dya? Nag-effort. Kagid. Tiyan mo gani na. Pag siling daan niya sa mo ng area, tapos may pool, basin pa doon ka bongga. At least prepared ka sa hindi. It is better nga prepared ka sa hindi. Diba? It's better to be prepared than be sorry. Na. Amo na siya. Sige, go. So, ang mga babae, ang oras natin gali. So, di pa sa noon, ha. Ang babae ko na sa to action boy, ang ilabuhok laba nga daw ga wavy. Subong ya rebonded. Rebonded. Pero ako, ando, sang una ko. Pero pag sa mga babae nga daw lalaki, ang gunting, hindi siya LGBT. Pero ang gunting nga daw lalaki. Ang siya ginatawag nga bobcat. Meron pag undercut, pag na sila magluwas ng bobcat, ilang hair, undercut, pag ilang kalbo, ang dream na sa likod. Tapos kung pungson, do ka na, ilang taon. Sa una, panawag sila sa una, hindi na yung ususuna, pero maguntingan ka sa una, nagsala lang barbero, mong hairstylist. Ang panawag sa una, mga stay-at-home cat. Galing. Kaya sa ila balay. Sa inyo ka na balay, hindi na siya magaguha na eh. Stay-at-home cat, bongga. Yan ang nangin mga gunting man, stay-at-home. Sige. Very good. So, next, akari naman to sa babae ngayon. Hingagawon, tayo kapang nga oras. Hingagawon, so, tayo. ang babae, si Maward, ang babae, so, ang next action ba, ang babae, ang mga ginasokso ko, ang subong nga babae ko, bisan ano lang, komportable sila. Silang alawas, like me, as long as you're comfortable, you're beautiful. Yes. It's not the kind of dress that you're wearing, kundi ang comfort. Nalagyan ko na action boy sa mga gamba nga dress to impress. Hindi. No. You dress for comfort. Yes. Kung hindi ka komportable, dra ka. Kung dito siya komportable, nga di lang ng tabunan sa tubangan niya, okay. Yara ka niya. Siling kong imo ba yun, doon panyo ko lang ba? Ang gina-cover naman, di o. Hindi ko doon dapat pang panyo ko. Hindi ko nakayak, siya kay kabalokad, hindi mahigot, hindi matabo. Sige. Sama mo na siya. Ate, parang nanay eh. Sila lang makot-pakot kung ano iba yung oras ta. Basta mga babae, subong kabalo na sila kung ano pagit ang iban. Ay, ang babae subong, action boy, kaya na nila obrahon ang obraman sang lalaki. Equality ni action boy. Tani na, pag ginambala na kung may time. Manabi pag ginawa ko anong tani. Pwede man extend boss eh. Ang babae naman extend ngayon. boss. Boss. Matandaan mo na kay inabala ang babaang mahimo sa lalaki, mahimo sa babae. Yes, perfect. Standby na sa Action Hotline, Reaksyon Art Tay Hopon, ang inyo naman rin ang news team. Action Dorel Kabat. Kaya good morning, anay kay Mila Alit, kado kinanglan nila. Yes, kagawad Mila Alit. Good morning, kagawad. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company.